they deserve also rewards all those unfortunate. Ginpasalig ni Philippine National Police o PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. nga makakasa serbisyo ang mga pulis nga protektor sang iligal nga droga. Suno kay Acorda, ginakasubo sini ang ginapahayag na tumod nga pulis sa probinsya sang Iloilo nga assigned sa Potatan Municipal Police Station nga ginapahayag drug protector. Dugang sini ginabili na niya kay Police Regional Office 6 o PRO 6 Director Police Brigadier General Sidney Villaflor ang proseso sa pagkakasa serbisyo sa mga pulis sa Rehiyon 6 nga mapamatudaan nga involved sa illegal drug transactions. Ang udirigin pahayag dugang sang natungdan nga ginaengganyo niya ang tanan nga may mga ihibalo angot sa mga tao nga imbolbado sa illegal nga droga nga makigaangot sa mga otoridad. Agud nga matinluan ang pungsod bato kriminalidad, lakip na ang droga. Naibaloan nga personal nga nagpadulong sa Iloilo City ang PNP Chief. Agud nga personal nga magtambong sa programa nga gindihon sang PRO 6 kadungan sang 122nd Police Service Anniversary. They will be subjected for investigation and we'll do our best. Talagang yung mga ganitong klase ng police will not stay in the service. Yan ang pagtutulungan namin, and I urge that those who have knowledge, who can help in this pinning down these police officers, I want them to come out in the open and really, para maging malinis ang bayan is kailangan talaga magtulungan. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matuod niya serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.